Sa number 9, Bureau of Soils and Water Management ang may 6 million pesos na budget para sa cloud seeding operation sa Western Visayas kag Negros Occidental. Inisunod kay Department of Agriculture Regional Director Engineer Jose Albert Barogo nga nagsiling man nga natapos ng BSWM sa pag-validate bahin sa kinahinyo nga cloud seeding operation bilang alibyo sa mga talamnan nga karon nagabatsyag na sa epekto sa dry spell. Suno kay Barogo, siya sa karon na nagahulat sa ilang abiso kung saan ubid man mapatuman ang cloud seeding operation. Sa karon, suno kay Barogo, isa sa ilang nakitaan nga apektado sa kainiton amo ang katubuhan. Kung hindi matatapan, sara nga maapektuhan ang yield o kung ang production sini, suno kay Barogo. What is good is may budget na mga 6 million ang ano sa BSWM for the cloud seeding activities nila kung matigayon both for region Panay Island kag Negros Occidental or Negros Island ang ilang 6 million. Sir, bali wala ta pa nabalaan kung okay ta for cloud seeding except na may budget. Ginahulat ko lang gid ang ang advice sang BSWM on when to sila mag operate sa cloud seeding.